Plano nga igapasar sang Iloilo City Council ang 4.5 billion na pesos nga budget para sa tuig 2026 sa una nga semana sang Disyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia, Committee Chairman and Committee on Appropriations, iyagin pahayag nga ginahitso na sang konseho ang pagpaina sang budget sa kada departamento. Suno kay Sarabia, ang proposed budget ang mas mataas sang 8.62% kumpara sang nagligad nga tuig nga yara sa 4.14 billion na pesos subong nga tuig. Ginadeliberate man sang konseho ang 83.96 million na pesos nga budget para sa local economic enterprises. Dugang diri ginahulat man ang budget para sa coordinated executive sang guniang panglungsod efforts for the developments of Iloilo City program. Sa idalong man sang ordinansa, may ginaalokar nga 150,000 na pesos para sa Vice Mayor's Office kag 92,000 pesos naman para sa mga konsehal kada bulan kag kun magsobra diri i-discretion na lang ini sang alkalde. Madumduman nga nagpatigayon sang committee hearing sang nagligad nga semana kag nakit-an nga under budget ini rason nga ginbalik sa Local Finance Committee for correction kag pag-reflect sang minimum appropriations. Base sa proposed budget, 43.84% ang magakadto sa General Public Services Planning, Financial, Administrative, Legal, and Legislative Services, samtang 27.9% naman ang para sa Social Services, dala na ang para sa Education, Health, and Protection sang Marginalized Sector Services. May ara man sang 17.66% sang budget ang nakaalokar para sa economic services, agod pondohan ang pag-promote sang economic growth kag pagdugang sang productivity sa agrikultura kag industriya. 11.41% naman ang para sa iban nga serbisyo publiko. Ginatarget naman sang local government unit ang 55.13% nga alokasyon halin sa local sources kag 44.87% naman para sa external sources kag national tax allotment share. Yes, the mayor has withdrawn her earlier position and has acceded to the request of the city council. Now, kung may mga further na mga request pag idya si Vice Mayor sina, that is already in excess of the mandated amount, no? Iya na iya kung in good terms siya sa ginaga-prepare sa budget. Kay ang whatever excess discretionary na. Discretion niya sang mayor. We're not here to question the mayor. Amo na yung ang position sa city council, what is legal, what is just, what is appropriate. Kung ang discretion sang city mayor hindi magsobra sa what is mandated limit ang minimum na requirement, we're not here to question the discretion of the mayor.